Abyan may nga adlaw dira sa imo kag welcome gid sa aton nga programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagapasalamat kita sa Ginoo nga kita makaduaw dira sa imong nahamtangan sa inyo balay, dira sa inyong opisina o kon sa diin man nga lugar sa sining aton pungsod Pilipinas kag sa iban sa abroad nga nagatanaw sa sining aton programa karon. Ang aton nga pamalandungan makita sa Binuhatan Kapitulo 1 versikulo 13 kag 14. English version o translation ang akon nga pagbasahon. A Global Study Bible nga nagasiling, and when they had entered, they went up to the upper room where they were staying. Peter and John and James and Andrew, Philip and Thomas, Bartholomew and Matthew, James the son of Alphaeus, and Simon the Zealot, and Judas the son of James. All this with one accord were devoting themselves to prayer together with the women and Mary, the mother of Jesus, and his brothers. Kabayang Ginoo magapakamayo sa siling mga pulo nga aton ginbasa karon. Sa tapos nga si Ginoong Hesus nabanhaw nagpabilin sa diri sa sulod sang mga 40 pagid ka adlaw sa pagpalig-on sa mga gintuton-an niya, sa pagpahayag sang kamatuoran nga siya gid man nabanhaw, sa paghatag sang dugang pa nga mga pagtudlo o kon inspiration and encouragement sa iya mga alagad. Sa sulod sang napulo ka adlaw, dito sa ginatawag upper room, ang mga gintutunan ni Ginoong Hesus, except sa kay Judas Iscariote, nagtipon dito sa upper room. Kag may mga upod sila. Siling sang balaan kasulatan sa versikulo 13, amo ini sila, si Pedro, si Juan, si Santiago, kag si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolomeo, si Matthew, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga isa ka Zealot, kag si Judas, hindi si Judas Iscariote, kundi si Judas nga anak man ni Santiago. Ini sila nga mga apostol ni Ginoong Hesus. Nagtililipon sa tapos sang makaladlok nga itabo sa kabuhi ni Ginoong Hesus, kag bisan pa sa mga kabuhi sang iya mga gitutunan. Apang sa tapos nga si Ginoong Hesus nabanaw kag nagpakita sa sila nagmaisugon kag sugo sa maayong nga pamatasan ila gintuman ang ginpamilin-bilin ni Ginoong Hesus nga sila magpabilin didto man sa Jerusalem dito sa Jerusalem sila magahulat sa pagpanaog sang balaan espiritu nga iya ginsaad sa Juan Kapitulo 14 kag sa Juan Kapitulo 16. Ang balaan nga espiritu gintawag nga another comforter who shall abide with you forever. Isa ka manuglipay ang balaan nga espiritu. Kinahanglan ila hulaton ang kunon sa adlaw sang Pentecostes, sa diin ang balaan nga espiritu hindi lamang magaupon kundi magaistar, magapuyo gid sa tagsa-tagsa nila kakabuhi. Kag sila nakaangkon sa kaisog, gahom, ibalo kag kaalam sa ila pagwali kag pagpalaknag sa maayong balita ni Ginoong Hesus. Ang isa ka maayo kag makakulunyag nga kamatuoran diri abyan, amo nga sa bersikulo 14, siling sa balaan kasulatan, ini sila tanan naghius
nga nag tugyan sang ila kaugalingon sa pagampo. Sila mga mainampuon. Kaya ang pagampo, abyan, ang pagampo isa ka buhat sa diin ang tao, ang tumuluo, ang alagad sang Dios, nagapakig istorya sa Dios. Diri maga kuha sang duga nga kaisog, ihibalo kagahom ang isa ka tumuluo nga nagaampo o kung nagapakig istorya dira sa kay Ginoong Hesus. Sa karon hindi naton makita sa nawong kag nawong si Ginoong Hesus. Pero ang iya pasalig o kung mga saad nagasiling, ako magaupod sa inyo tubtob sa katapusan sang panahon. Aton makita diri nga ini nga mga gintutunan nagtuman sa sugo nga ginbili ni Ginoong Hesus, hindi lamang sa pagproclaim sa maayong balita, kundi sa pagpangamuyo, sa pagpray dira sa iya. Kay pinaagi sini, mangin matinlo ang ilang mga una, mangin klaro ang ilang paghangop, kag ihibalo na nungod sa mga kamatuuran nga ginpahayag sang Dios diri sa Balang Kasulatan. Ang isa pagid ka malipayon nga hitabo abyan. Kay nagasiling ang bersikulo 14, all this with one accord were devoting themselves to prayer together with the women. May mga kababayanan nga nagupod sa mga gintutunan o kun mga apostoles nga nagampo dito sa Ginoo. Very interesting, kay si Maria nagupod sa sini nga mga kababayanan kag sa sini nga mga apostoles sa pagampo sa Ginoo. Wala sila naghutik o kung nagpangabay sa kay Maria, tungod kay siya amo ang iloy ni Ginoong Hesus sa pag-alungay, sa pagpangabay, kag ukon sa pagsugo mismo sa kay Ginoong Hesus, nga buligan sila. Si Maria nag-isip sa iya kaugalingon nga kaangay pariho ang level kag ang kahimtangan niya, no? Dira sa iglesia o kon sa ginharian sang Dios. Sila dungan nga nagampo dito sa Ginoo. Aton pagin mabasa diri abyan ang isa ka malipayon nga kahimtangan kay si Maria nga iloy ni Ginoong Hesus, ginupdan sang iya mga utod, brothers, sa pagampo dito sa Upper Room. Sang una ining iya mga utod kun imo si Sound sa 1 Kapitulo 7, nagayaw-yaw, nagapakahuya, nagalango-lango sa kay Ginoong Hesus. Kay amo ning ilang ginhambal sa iya sa 1 Kapitulo 7. Dili na lang kita abyan magabasa sa bersikulo 2. Now the Jews' feast of booths was at hand. So his brothers said to him, leave here and go up to Judea, that your disciples also may see the works you are doing. For no one works in secret if he seeks to be known openly. If you do these things, show yourself to the world. Kaya rin ang kamandanan abyan nga amo ini ang ilang aksyon batok sa kay Ginoong Hesus. Kaya siling sa Balang Kasulatan sa bersikulo 5, for not even his brothers believed in him. Bisan pa ang mga utod ni Ginoong Hesus wala nagtuo sa iya. Pero sa tapos nga nagpahayag, nagpakita si Ginoong Hesus sa kay Santiago, ni isa sa mga utod ni Ginoong Hesus dito sa
Naunang Korinto 15:7. Ini sila tanan naghugop, naghiusa sa pagsalig, sa pagsunod, kag sa pagpasakop sa kabubuton sang aton nga Ginoo. Si Maria man sa iya nga bahin nagampo, nagpangamuyog kaupod sa mga apostoles, kaupod sa mga kababayenan, kag kaupod sa mga utod ni Ginoong Hesus. Ang leksyon nga akon ibilin diri sa imo abyan amoy ni una nga si Maria kaangay lang sa aton subong tao. Nagakinahanglan man siya sa bulig sang Dios. Kag isa sa mga paagi agud nga maangkon niya ang kusog gahom kagaalam amo ang pag-ampo sa Ginoo. Ginupod niya ang iya mga anak nga nagsalig sa kay Ginoong Hesus sa pag-ampo dito sa atirong upod sa mga kababayenan kag sa mga apostoles. Abyan kung ikaw wala sang relasyon o kung kaangtanan sa Dios pinagi sa imo pagsalig sa kay Ginoong Hesus, walay pulos ang imo nga pag-ampo. Busa ang isa sa mga ginakinahanglan o kung isa sa mga requirements agud nga ikaw sabton sang Ginoo sa imo mga pag-ampo. Ihatag sang Ginoo ang imo ginapangayo. Hatagan niya ikaw sang guidance o kung pag dumala sa imong kabuhi. Kung ikaw nagaampo nga may kaangtanan ikaw una dira sa Ginoo. Usisa abyan ang imo nga tagipuson karon nga adlaw kung matuod gid bala nga ikaw may relasyon sa sinang matarong kag balaan nga Dios. Magampo ikaw o kung magpangamuyo ikaw nga nagabaton sa iya subong imo kaugalingon nga maniluwas. Ako makapasalig sa imo sa kapawa kag otoridad sa balaan kasulatan nga kung imo batunon siya sa imo kabuhi karon 1:12 ikaw iya nga pagabatunon dito sa himaya sa adlaw sang paghukom kag sa paghatag sang imo bahin sa iya nga ginharian. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sa imo paghatag sa amon sing extension sa amon physical nga pagkabuhi. Imo kami nga angay kag takos sa pagbaton sang imo mga pagpakamayo sa sining adlaw. Giay kami o Dios nga kami magmapainomsanon mangin matarong sa pagtan-aw sa mga tao kag mangin butanan o kon Diyos no. Ilikaw kami o Diyos sa pagkahulog sa pagpakasala. Giyay ang amon mga hinigugma sa amon nga mga kabuhi sa sining adlaw. Sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga salamat abyan sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa. Halin kita diri sa Kabantalan, Fellowship Baptist Church. Kamusta sa kay Jirel Piscadilla, kay Sharon Guerra. God bless us all. Thank you.